Ma'am, that is correct. Because just recently, in less than 2 weeks na naka-announce ang aton ng Idil Festivals Foundation nga madugang sila sang isa ka judging area sa may La Paz district naton. And it was find out upon measurements nga hindi siya parehas kadako sang duwa naton ka previously in-announce ng mga performance areas, which is why nasa kasadyahan ang judging area number 2 naton sa La Paz will be a non-judging performance area. Ang buot naton silingon ay para mapatag naton sa publiko kay may options ang aton nga mga festivals nga magamit sa mga dalaggo nila nga mga props kung makaigo o hindi. The option man nila nga hindi nila paggamiton. Ang importante is makahatag sila sang duag, makahatag sila sang maayo man nga performance given the limited space dira sa La Paz stage nato. Sir, nagpasugot man ang mga tribes? Yes, ma'am. Actually, as of this morning, naghinyo kita kaga nag-request gid ang aton nga gobernador nga kung mahimo maka-perform gid dira kay para sa mga Ilonggo. Wala sang tickets. Wala sang bayad ang mga tickets dira, and I suppose may mga tao ginaeskidid nga makatan-aw. So it is a great opportunity man sa mga festivals naton na makita sila sa bilog na kalibutan. Basta ang importante nga ang performance nila hindi makompromiso kag maka-perform sila sang matawhay kag wala sang injuries nga or aksidente nga matawhay.